88.1 Kader FM. Kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halid tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang palangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kun ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Kader FM, Philippine Standard Time, alas 4:54 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainabos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maayong hapon, syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sang Archdiocese of Capiz, ini ang 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak
Special Coverage. Nagbalik kita sa pagpangalagad sa kahanginan pinaagi sa Emergency Broadcast Permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kagang ini nga estasyon ang ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ang social development kag humanitarian arm sa Archdiocese of Capiz. Nagapangalagad ang programa Kasag Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon, updates na tuhoy sa COVID-19 pandemic sa subong nga adlaw sang Martes, petsa 8 kita sa bulan sang Hunyo 2021. Kasag Special Coverage. Kasag Special. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, akong inyo mangin alagad. Alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo ni sa Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa liwat mayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad sa malabutan sang aton nga programa sa 47 ka mga kabarangayan diri sa syudad sang Rojas, duwa ka distrito sa probinsya sang Capiz kag sa kabugusan nga probinsya sang Capiz kag subong man sa mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan sa Western Visayas. Mayong hapon sa inyo mga kaalagad, kamusta kamo tanan? Maulanon nga kahaponanon. Magalom nga kahaponanon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagabalik sa kahanginan ang 88.1 Kadar FM, Kasag Special Coverage para sa padayon nga pagdulong sa inyo sa mga balita kag updates sa sining padayon nga away naton sa COVID-19 pandemic. Today is Tuesday, June 8 mga kaalaga, 2021. Grabe ang kaso ng COVID-19, no? Nagatinaas ang kaso ng COVID-19 hindi lamang diri sa aton no, sa probinsya, pero mas lalo na gani diri sa aton nga probinsya. Kag subong man sa syudad sang Rojas, kag syempre sa bilog nga pungsod Pilipinas. Wala sa gihapon nakatapos ang aton nga away mga kaalagad sa COVID-19. Kag pila sa mga pahanumdom sa Capiz Provincial Health Office ang ining COVID-19 prevention. Nagakatingala ka bala kung nagadinawa ang kaso ng COVID-19 sa aton nga probinsya, ang virus hindi makita. Kumadamo sang tawo sa dalanon, sa mga malls, merkado, kag sa iban pa nga mga lugar kag wala nagaproteksyon sa ilatag sa kaugalingon. Kakaugalingon padayong gid nga nagatimbok ang kaso diri sa aton, bangod dako ang tsansa nga sila ang makasugata sang virus. Kapoy na ang aton nga mga medical kag health workers, puno na ang aton nga COVID-19 hospital. Magadamo na ako nagadamo ang numero sang nagakalamatay. Ang natabo sadto sa India wala ginalauman, hindi malayo nga ang ila na dangatan. May maagyan man naton kung hindi kita magdisiplina sa aton kaugalingon kag sige lang nga ginabaliwala ang panugyan sang aton nga gobyerno. Ang paglawig o kung paguntat sang paglaptas sang COVID-19 nagadepende sa pumuluyo sang isa ka komunidad. Kung ikaw gusto nga mauntat ini, ano ang sarang mo mahimo agud mabulig? Umpisahi sa imo kaugalingon sa inyo nga panimalay. Sa mga ginikanan, hindi magsalig nga wala sang pulis nga nagasaway, gani okay lang maglagaw ang inyo mga kabataan. Kung kamo mismo ang dapat nga magbantay, agud nga makalikaw sa virus, hindi pag-isalig ang tanan nga responsibilidad sa mga frontliners naton. Sa tuod-tuod ginakapoy na sila, hindi na paghulta pa nga matabo diri ang naagyan naton, ang matabo diri ang naagyan sang pungsod India. Hindi na paghulata nga isa ka adlaw abon na ang magapauli sa inyo panimalay nga miyembro sang imo nga pamilya. Mina mga kailagad, panumdum gihapon naton bangod nga nagatinaas o kung padayon nga nagatimbok ang kaso ng COVID-19 dari sa probinsya sang Capiz.
ang aton nga mga public minimum health standards hindi gid naton pagbaliwalaon. Magsuksok gid kita sang face mask kag face shield sa sining tion ngayara kita si dalom sang modified enhanced community quarantine. Sundo nato ng mga ginapatuman nga mga protocols sang gobyerno. Bala naton nga mabudlay kay tungod na nagbalik na naman kita sa MECQ apang wala kita sang mahimo kay diri pa lang sa syudad sang Rojas lapit na sa 400 ang mga aktibong nga kaso. Rason nga kinahanglan sang gobyerno naton nga pataason sa liwat ang quarantine classification para nga ma-mobilize, para nga mauntat no ang mobilization sang tawo kag subong man eventually no makabulig kitang mapahagan-hagan ang kaso sang COVID-19. Magsuksok sang face mask, sang face shield, hindi maglagaw kung hindi kinahanglan. Kag subong man mag-sanitize gid sa mga kamot, kung mayroon sang ginabatsyag bisan gagmay lang no nga sintomas sang COVID-19, mag-isolate gid o kung mag-quarantine. Kag subong man kung mayroon sang mga mild symptoms na kag severe symptoms, di na paghultang hindi ka na makaginhawa bago ka makadto sa ospital. Magpa-check up kag hibaluon kung mayroon kita sa mga naka-close contact, oras nga magpositibo kita sa COVID-19. Ang nga pahanumdum ang buylog yung ginadulong sa inyo sa Capiz Provincial Health Office kag sang sini nga istasyon. Kasag Special Coverage. Kasag Special. Sa sini nga tinion mga kaalaga, dihatag ko sa inyong update sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod, Pilipinas. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa pinakaulihing nga kaso o pinakaulihing nga update sang Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw June 7, 2021 naka-record sang duga nga duwa ka bag-o nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Capiz. Bangod sini nagtaas sa 577 o kun 18.42% ang aton nga mga aktibo nga kaso. Kagahapon nga adlaw nakadugang man sang 28 ka mga individual nga nag-ayo sa nasambit nga masakit. Sa karon 2,405 ang mga recovered cases. Wala sang nadugang sa mga numero sang napatay o kung ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 kagahapon nga adlaw, nagapabilin sa 151 ang mga numero sang nagkalamatay o kung aton nga death toll. Sa probinsya sang Capiz, nagdangat na sa 3,133 ang na-record nga nagpositibo sa COVID-19. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing nga update sa kaso sang COVID-19 sa bilog nga Western Visayas, subong nga adlaw sang June 8, 2021 naka-record sang dugang nga 473 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Region 6. Nagikan ang mga bag-o nga kaso sa probinsya sang Aklan nga mayara sang dugang nga 34 ka mga lokal nga kaso, 24 sa probinsya sang Antique, 83 sa probinsya sang Capiz, samtang 17 naman sa probinsya sang Guimaras. 48 nadugang sa mga kaso sa syudad sang sa probinsya sang Iloilo, samtang 39 naman sa Negros Occidental. Isang nadugang sa authorized person outside of residence ang syudad sang Bacolod, samtang 81 naman ang mga bag-o nga lokal nga kaso. 15 naman ang nagpositibo sa ilang mga LSI. Pinakamadamo siya gihapon ang nalista sa probinsya o kung sa syudad sang Iloilo na may na-record nga duwa ka mga positibo sa authorized person outside of residence, samtang 129 naman sa mga lokal nga kaso. Sa Kabugusay, naglabot na sa 51,934 ang total cumulative number of COVID-19 cases sa bilog nga Western Visayas, samtang 9,173 naman ang total active cases. 440 ang nadugang sa mga newly reported recoveries, samtang nagtaas na sa 41,515 ang total reported recoveries. Sa nakaligad nga 24 oras, 19 naman ang ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19, kag nagtaas na sa 1,230 ang death toll sa bilog nga Western Visayas. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang subong nga adlaw sa pinakaulihing status update o kun COVID case bulletin sang Department of Health, nag-record sang 4,777
ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Bangod sini naglabot na sa 1,280,773 ang total number of COVID-19 cases. Nagalabot naman sa 56,452 ang total active cases, samtang nakarecord sang 7,122 ka mga newly reported recovery. Sa kabugusan, mayara na sang 1,257,000 ka mga nag-ayos sa nasambit nga masakit, samtang 95 naman ang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi, kag 22,064 na ang total reported deaths. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kaso sang COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Capi sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong nato ng mga detalye sa mga nakalinyada naton nga mga balita. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos ang mga importante nga mga pahibalo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus magsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa mga luyag kang nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, magbisita lang diri sa Kasak Anus Store kag Resource Center. Kasak Anus Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod: lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sab-a nga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagapaligya man sang native nga kape kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Kasak Facebook page kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawan, Ross City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calanza. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa 0907-621-6650 or 090903-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Kasak Ansi Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Kasak Ansi Store kag Resource Center.
sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Beat the solution sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage, kagyari ng aton nga mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita National, vaccination rollout sa Antipolo Rizal, temporaryo nga ginuntad bangod sa pagkaubos ng supply sang COVID-19 vaccine. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang national nga gobyerno hindi na pagbatuno ng igadonar nga AstraZeneca vaccine sang pribado nga sektor. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita Regional, pagpangbakuna sa mga first priority sa Western Visayas, naglabot na sa kapi na 500,000. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang syudad sang Bacolod, ginpalawig ang curfew kag liquor ban. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita diri sa probinsya sang Capiz. Capiz ginpaidalom sa enhanced monitoring period tungod sa padayon nga pagtaas sang kaso sang COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang Rojas City Mayor Ronnie Dadivas ginagpaidalom sa voluntary home quarantine matapos nga ma-expose sa isa ka COVID-19 positive. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Naguntad ang pagpangbakuna sa Antipolo Rizal bangod sa kakulangan sang supply sang COVID-19 vaccines. Suno sa local government unit, almost 10% lamang ang ginagabot nga bakuna sa ilang syudad. Rason nga kinahanglan nga untaton ang nagapadayon nga vaccination rollout sa lugar. Ibaloan ang detalye sang sining nga balita. Hangin kaupod naton para sa live report alagad Royal Marvins Mayordomo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Bangod sa pagkaubos ng supply, ginanunsyar sang LGU sang Antipolo sa Rizal nga temporaryo nga untato na pagpangbakuna sa first dose ng COVID-19 vaccines. Sa social media post ng lokal nga gobyerno, wala pa sa 10% sang mga bakuna nga ginpanghatag sa Manila kag Quezon City nga nakabaton sang hindi magdubo sa tunga sa milyon nga COVID-19 vaccines ang nabaton sang syudad. Dugang pangapahayag sang LGU, ginauna nga padalan sang Department of Health kag Interagency Task Force ang mga syudad sa Metro Manila. Sa karon, ginaganyat na lamang sang LGU nga magparehistro ang mga wala pa makaparehistro sa online COVID-19 vaccine registration. Samtang ginahulat pa ang delivery. Mahimo ini nga matigayon pinaagi sa pag-ubra sang account sa webpage sang Antipolo Bantay COVID o kon sa mga vaccine registration help desk sa barangay, mga pampublikong ospital kag mga vaccination center sa pila ka mga mall sa syudad. Matandaan man nga, una na nga nagsuspender pati sang online registration ang Antipolo Vac Operations Center sang Abril 30 bangod sa kakulangan sa supply sang bakuna. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo sa tao, ini si Royal Marvins Mayordomo, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita national, kabaliktaran sang ginpahayag sang LGU Antipolo, hindi na sa karon magbaton sang donasyon nga AstraZeneca vaccine sang national government. Bangod suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez, mayara sang nagakaigo ng agsupisyente nga supply sang bakuna ang pungsod Pilipinas. Para sa pagdulong sang detalye sang sini nga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Andrea Alvarado. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginpahayag sa national nga gobyerno na hindi na nila kinahanglan ang donasyon nga AstraZeneca vaccine sa pribado nga sektor nga natala na kuntani nga mag-abot sa Pebrero sa masunod nga tuig. Suno kay Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion nga nagapanguna man sa procurement sang mga bakuna. Inibangod nakapamakal na sang 17 million doses of AstraZeneca vaccines ang gobyerno nasyonal. Kaupod ang nagkalain-lain nga mga pribado nga may kasugtanan nga katunga sa mga bakuna ang igapanghatag sa pampubliko nga sektor. Dugang pa ni Concepcion,
Mag-aabot ang unang batch sang AstraZeneca vaccines nga 1.17 million doses sa Hulyo 14, kag pagasundan sang dugang 1.17 million doses sa Agosto 14 subong nga tuig. Pagpaathag pa sini sa ilahinon-ano ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez, nagpahayag ini nga hindi kinahanglan ang donasyon sa gobyerno sa karon, bangod sunod diri mayara sang nagakaigo nga supply sang bakuna ang Pilipinas. Ginpahayag sini nga ang pribado nga sekto ang magasuporta sa priority vaccination sa Metro Manila ukon NCR Plus 8 agud nga malabot ang herd immunity. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Andrea Alvarado, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang liton kita sa Balita Regional mga kaalagad, nakalabot na sa masobra o kunkapin sa 500,000 ka mga miyembro sang A1 Priority Group ang nabakunahan diri sa bilog nga Western Visayas, sinasuno sa pinakauli nga datos sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Maria Rica May Pablo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Naglabot na sa kabugusan nga 244,623 ka mga members ng priority group sa Western Visayas ang nakakompleto sa first dose ng COVID-19 vaccination sunod sa report ng Department of Health. Matandaan nga base sa prioritization framework ng Department of Health o kung DOH, ang priority group A ginalakipan sa mga healthcare o kung medical frontliners o kung ng A1 category. Senior citizens o kung A2, samtang A3 naman ang mga persons with comorbidities. Suno kay Dr. Bea Camille Filerio Natalaray, Medical Officer 4 of DOH Region 6, yara na sa 92.44% ang consumption rate sa mga bakuna nga ginalokar sa Western Visayas. Suno pa diri, ang ahensyang nakabaton sang kapin 140,000 ka doses ang Sinovac vaccine nga nakapambakuna sang masubra 123,000 ka mga individual, samtang masubra 127,000 doses naman ang vaccine allocation sang AstraZeneca nga natigayon nga mahatag sa kapin 120,000 nga mga members ng A1 category. Sa datos ng DOH6, 71,548 pa lang ka mga individual sa rehiyon ang nakakompleto sa second dose ng COVID-19 vaccines kumparar sa master list ni ng 1,386,185 nga nalakip sa priority group A. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Rica May Pablo, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang bangod sa nagapadayon nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod, desisyonan sang lokal nga gobyerno nga palawigon ang curfew hour kag subong man i-impose ang liquor ban. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, balo naton sa report ni Alagad Elamer Bartolay. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginpalawig sa syudad sa Bacolod ang implementasyon sang curfew, humalin alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang aga, subong man ang pagbawal sa pagbaligya sang makahulubog nga ilimnon, agud mapahagan-hagan ang paglaptas sang makamalatay nga sakit dala sang COVID-19. Sunog kay Mayor Evelio Lunardia, mahimo nga madjust ang pagpalawig sang curfew, samtang yara sa idalam sang Modified General Community Quarantine ang syudad. Ginhatagan man sang ligwa sa implementasyon ang mga night shifts workers, media practitioners, kag sa tanan nga medical assistance vehicles, pribado man o kun pampubliko. Kasunod sini ang pagdumili sa pagbaligya sang makahulubog nga ilimnon, apang mayara lamang sang oras nga ginhatag ang lokal nga gobyerno, agud magbaligya sini humalin alas 12 sang udto, tubtob alas 6 sang gabi para sa private residence consumptions. Samtang 30% lang sang kapasidad sa mga establishmento ang ginpahinugutan nga makaakomodar sa mga tawo, lakip na diri ang mga okasyon kag pagtililipon. Dugang pa ni Lunardia, sang nakaligad ng 14 dias ang syudad naka-eksperyensya sa spike and rebound sa COVID-19. Kaangot sini, hugot ang panugyan sa publiko nga mangin may namdamon kag magsunod gid sa mga health protocols nga ginapatuman sang gobyerno agud nga makalikaw sa makamalatay nga balatian dala sang COVID-19. Gindeklarar naman sa Department of Health 6 nga high-risk areas sang COVID-19 ang syudad sang Bacolod. Kasunod sa pagtaas ang kaso, nakabalhag na ang syudad sang 1,505 kaaktibo nga kaso kahapon nga adlaw. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, ini si Elamer Bartolay,
88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang ginbutang sa Modified Enhanced Community Quarantine ang bilog nga syudad sang Rojas, nagapaidalong naman sa karon sa Enhanced Monitoring Period ang bilog nga probinsya sang Capiz sa padayon nga pagtaas sang kaso sang COVID-19 diri sa aton nga probinsya. Ibaloan ang detalye sang sining nga balita sa report ni Alagad John Rafael Fabrigar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginpaidalom sa Enhanced Monitoring Period ng probinsya sang Capiz, sandig sa nanging desisyon sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases or IATF-MEID. Nagsunuman sa rekomendasyon sang Screening and Recommendation Committee or SRV, kasunod sa padayon nga pagtaas sang COVID-19 cases kag utilization sang healthcare facilities sa probinsya nga magalawig humalin Hunyo 5 Tub Hunyo 11, 2021. Sa ginpatigay nga special meeting sa Regional Interagency Task Force 6, isa sa mga ginkonsiderar sa nanging desisyon sang IATF-MEID nga yara na sa high risk ang probinsya base sa 2-week growth rate kag average daily attack rate sang COVID-19 cases. Samtang, yara naman sa critical nga kondisyon ang healthcare utilization rate kag ang ICU utilization rate sang probinsya. Kasunod sa rekomendasyon ang pag-implementar sa mga tika nga agud mahatagan sa paunang solusyon ang nasambit nga problema. Pagdugang sa mga ICU beds para sa probinsya agud makaakomodar sang mas malala nga kaso. Pagsikyar sang pasyente nga yara na sa recovery stage nga mahimo isaylo sa TTMF. Pagsiguro nga sa sulod sa 24 oras matrace ang close contacts, subuman ang tanan nga suspected, probable kag mga kumpirmado nga kaso ang nagaypaidalom sa isolation facility o kon hospital kung kinahanglanon. Kag ang pagpabaskog sang PDITR strategies kag monitoring performance, particular na ang pagpanubo sang interval halin sa case detection tubtub sa isolation sa sulod sang 5 ka adlaw. Nagapati sa karon ang IATF-MEID na pinaagi sini mapanubo ang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya. Apang kung hindi sa gihapon matatapan ang pagtaas ang kaso, mahimo nga magtaas man ang level sang quarantine classification sandig sa IATF Resolution number 66 o kon Provincial Healthcare Utilization Data for Capiz. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang diri sa syudad sang Rojas, nagpaidalom sa voluntaryo nga home quarantine si City Mayor Ronnie Dadivas bangod sa exposure sini kag sang iya pamilya sa isa ka COVID-19 positive patient. Para ibaloon ang detalye sang sini nga balita, magikaupod naton para sa live report si Alagad Maria Jean Lorin Balgo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagpaidalom sa voluntaryo nga home quarantine si Rojas City Mayor Ronnie Dadivas matapos nga maka-expose ini kag iya pamilya sa isa ka nagpositibo sa COVID-19 nga balatian. Sa pahayag sini pinaagi sa iya official Facebook page, sa karon yara sila sa maayo nga sitwasyon kag wala sa ginabatsyag nga anuman nga sintomas sang balatian. Nagpasalig pa ng alkalde nga sa piyak sang iya sitwasyon, padayon ini nga magapanarabaho sa ginapangatubang nga krisis bangod sang pandemya. Samtang subong nga adlaw ginanunsar man ni Dadivas ang temporaryo nga ginabawal nga magbaligya sa Burgos Street sa siningtion sang Modified Enhanced Community Quarantine bangod nga wala masunod ang mga ginpatuman nga health protocols. Apang mga manugbaligya ang posible naman nga makabaligya sa TATC. Sa gihapon, padayon ang panugyan sang lokal nga gobyerno nga sundon ang mga minimum public health standards bangod padayon sa gihapon nga nagataas ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Sa pinakauli nga report sang City Health Office, 328 sa karon ang mga aktibo nga kaso, 1,153 ang recovered cases, kag 68 deaths o kon kabugusan nga 1,549 confirmed cases. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kalagad ang mga balita diri sa probinsya sang Capiz sa Western Visayas kag sa bilog nga pungsod Pilipinas may kangtanan sa COVID-19 pandemic. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
coverage. Kasak Special Oras naton mga kaalaga, alas 5:25 sa hapon, kag kutob na lamang diri ang aton nga programa. Magabalik kita buwas nga adlaw. Same time, same station para sa pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon nga dapat ninyo may baluan. Sa gihapon naton nga pahanungdom sa inyo mga kaalagad ang pagsunod sa mga minimum public health standards kag agud nga maproteksyonan naton ang aton nga kaugalingon sa COVID-19 nga balatian ang aton mga miyembro sang pamilya kag makabulig kita sa aton nga mga medical kag health frontliners kag ilabi na gid sa bilog nga komunidad. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM sa aton nga overall chairman His Eminence Jose Cardinal Advincula, sa aton nga Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Granflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sang aton Station Manager Reverend Father John Dave Ebalia, Technical Directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag akong partner technical alagad Maria Jean Lorin Balos. Ako naman ang inyo nangin kaupod, nangin alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad May Dorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.